QGR. Okay ba kita? Mayong aga. Okay, isa din kadako nga pribilehiyo para sa akon na ako ang inyong subong nga speaker, no? Para sa ato nga tipining. Okay, so kanag mix ang mga sharing. At ipalakpakan naton ang mga nag-share. Tatlong palakpak, tatlong very good. Thumbs up, okay? Very good, very good, very good. Okay, ready? Tatlong palakpak, tatlong very good. Ready, go! Very good, very good, very good. Okay, sige. So, thank you. Pamukaw lang, no? So, ang akon subong topic ang my vocation. Paano ako gintawag sa Diyos? Okay? Sige. Okay, so, paano ako gintawag sa Diyos? Okay, my vocation story. Ang pagtawag sa Diyos sa akon. Okay. Sister Analy, ano ang aton bilang isa ka Kristiyano? Ano ang tatlo naton passion? Pamana, wala mong pamatan sa Lord sa pangabuhi. Okay. Single, na mag-remain yung single ka. Tapos, And then you see. Tatlo ka po masyon. Eh, wala akong kuya. Single akong kuya. Then, hindi pa dalo pa. Hindi mo ko kahatag na dipinig. Okay, sige. So, bilang isa na Kristiyano, may tatlo kita kabukasyon. Ang pagkapari. Oh, pagkapari, pagkamadre, no? Ka? Married life and single blessedness. Okay? So, ang aton yung mga buluhaton nag-depend kung ano ang aton tagsa-tagsa ng mga bukasyon. Kung ikaw isa ka pari, no, anong imo nga buluhaton bilang isa ka pari? Bilang isa ka may bana, may asawa, kag isa ka single blessedness o kung pagkalaon. No? Okay. Next. May madamo kang nagakalain-lain nga motivations. Kung nga dinabaton ang mga hilikoton sa simbahan kag nanging leader sa simbahan. Basahan natin sa Lucas 1, versikulo 38. Pamatian natin. Si Maria nagsilip. Alagad ako sa Ginoo. Kabay nga matuman ini sa akong sunod sa imo binsilig. Kag ang anghel nagbiya sa iya. Okay, si Maria naghuo sa plano sa Diyos. Kag ang paghuo ni Maria sa plano sa Diyos, nagbunga sa pagkatawo ni Jesus. Okay, kita man naghuo sa tagsa-tagsa naton ka mga pangako. Ako, bilang isa ka may bana, naghuo ako sa adlaw sang kasal nakon sa akong bana.
anong mga buluhaton bilang isang asawa sa amon panimalay. Kag nagbuuman ako sa amon send-off bilang isa kakatikista. Kag tanan kita nagbuo sa tagsa-tagsa naton ka mga religious organization nga nasa kupan. Gani ang pagbuo naton hindi inilahog-lahog. No? Hindi inilahog-lahog. Kundi magabunga ini sang maayo, sang kaayuhan sa tagsa-tagsa naton ka mga membro sang aton mga religious organization o kung sa aton man kabaranggayan. Di ba lang? Kaya may mga barangay coordinator kita, sa imong paghuo nagpangako ikaw na mag-alagad sa imong isig katawo. Not only in your family, not only in your community, but in the church. Okay? Next. Okay, ano makita naton? Okay, ang mga kabataan nga nagaluhod. No? Okay. Next. Ang una-una naton yung motivation, mahibo nga hindi pa ini himpit. No? Para sa akon, ang una kung hindi niya pagsulod, bilang isang katikista do na hagadan lang ako, no? Do ala nakasulod ako diri na ako sa katikista, hindi pa inihimpit gikan ini sa sari-sari nga tinutuyo o kon mixed motivation. Ano inang mga mixed motivation? Una, nagaalagad kita sa simbahan bangod kay nagapati kita nga gikan ini sa himpit nga gugma kagpag-alagad o kung bangon, luyag lang naton na makapaambit sa aton mga kaayo sa iban. Amo ini ang una naton yung motivation. No? Nagaalagad kita sa simbahan, kagikan ini sa himpit na gugma kagpag-alagad. Amo nang iban na mabatsyagan. No? Next. Nagaalagad kita bangod nalipay kita. Amo ni ang ako na batyagan. Nagaalagad ako kay nabatyagan ko ang nalipay kun man kun may madamo ako nga kabataan nga makabaton sa sakramento sang pagkonfisar, pagpangalawa, bunyag, no? Ilabi na gid ang pinakadako nga challenge ko. Ang isa ka bata, no, burunyagan, nga iya ginikanan, wala pa nakabaton sa sakramento sa kasal. No? Dapat mong iniguligan. Kahit mga kabataan, no, wala pa nabunyagan, nga liga masakit. Kahit ang ginikanan, wala pa nakabaton sa sakramento sa kasal. So, ang bata, hindi makahulat. Kasi nanay si tatay, makabaton sa kasal, pinalanggi niya buyagan kaya nagamasakit ang isang kabata. So, isa ini ka challenge para sa akon. Pero, kung matapos, kung mapigayon, nga mapabunyagan, no, makapabisay, hindi mga kabataan, nabatsyagan ko gil ang kalipay. No? Next. Wala na iban nga hilipoon. May ara iban na nagasulod sa mga religious organization o kung ara sa simbahan nga wala man himuon na upod-upod lang. May mga himuon sa malay. Ah. Sige, masunod lang ko to sa imo. No? Okay, next. Pero, may iban tagir nga naagdahan kag napilitan sa pagbaton. Iba napilitan. So, iba, nasunod ko lang to. No? So, nag-arap man, nakagabamatik man, nakasunod man, no? Tungod na agdahan lang. Basahon naton sa Jeremias 1:4-5. Ang Ginoo nagsiling sa ako, sa wala pa na akong ikaw mahatagi isang kabuhi, gintili ko ikaw, kag sa wala pa ikaw matawo,
gimpain ko na ikaw nga maging propeta sa mga kapungsuran. Yes. Sa wala pa ikaw na tawo, no? Wala pa kita na tawo, gimpili, kagimpain na kita sa mahal na Diyos. Sa pag-alagad, sa tagsatad, sa aton mga kauturan. Yes. Next. Tabo, kag mga tawo na hindi pala agyan sa Diyos sa pagtawag sa aton. Mga hitabo o an event, no? Pareho sa akon, no? Ang hitabo, some time na nagmasakit ako, no? Hindi ko gid malipatan ang mga tawo na nagbulik sa akon. Sila gid ang palaagyan sa Diyos sa pagtawag sa akon. Number one na ini ang akong tiya, si Nanay Letty. Hindi ko gitni malipatan. Si Nanay Letty naghagad sa akon pagadto sa Diyos, sa ni Divine Mercy. Nag-undergo ako sa recollection sa Divine Mercy. No? Isa pagyan ang akong pakaisa. Ni sulod ka bala sa Atikis? Maayad ka gikaran mo, mabal na karan, no, sa akon. Sunod, ang tawo nga nagpalaagyan sa Diyos, si Father Sulping. Siya gindi ang nagpalinguha, kag nag-mold sa akon, nga madamo ako sa may mabalaan. Ginpadala niya ako pa eskwela sa seminaryo. No, ang bago ay hindi ako to Father, ano, huya ako. Dayon, siyempre, yung damo ka to, sinuway na itong mga classmate ko, nahadlog pa ako, nahuya ako. Dayon, nasi ko na mga classmate ko lang na damo, nung tanda may mabalaan, may patakon, if may idea, no? Okay, pero gintry ko, gindaog ko ang huya, no? Tanan niya, sakripisyo, gindaog ko. Agod nga, ma-discover ko kag makilala ang Diyos sa akon kabuhi. Malipayon gid nga ginabaton sa Diyos ang aton pagpasugod. Bisan anuman ang aton initial na tinutuyo, kag bisan hindi pa inihimpin. See? Malipayon gid ang Diyos. Maski nagsulod kita sa isa ka organisasyon o kung sa iban sa kung ano man ang aton na kumeter, no? Kag hindi pa inihimpit, pero ang Diyos malipayon gid. Okay? Pero hindi tanan namin mainulungon kag nagapabilin sa panawagan sa Diyos. Madamo sa aton nga ara na sa religious organization nagtalikod. No? Hindi mailunungon. Wala nagpabilin sa panawagan sa Diyos. Nga itong initial galini lang na pagsulod, no? Panawagan na sa Diyos. Okay? Nagtalikod. Madamo ang nagtalikod sa pagserbisyo sa sari-sari nga rason. Ano inang mga rason? Una, kakulangan sa pagpangabuhi. O kaisa, kamu lang itong simbaan, hindi ako mag-attend formation ha, why ako inoperty. No, kakulangan sa pagpangabuhi. No? Financial problems.